Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyarin ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Negros Occidental may 172 ka mga HIV cases sumalin Enero tubtub Setyembre. Bacolod may 101. Clearing operation gipatigayon sa bitaw sa Lopez Haino Street. TILG wala pa makabaton sa dismissal order bato kay punong barangay Villarosa sa barangay Tangub. Isa patay sa bungguanay sa motorsiklo kag pick-up. Ambulansya nga nagresponde, nabunggo man sa truck. Kag sa good vibes, cashless transaction, pwede na sa modern jeepney. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga nagasablag nga furniture sa Dalan Lopezina sa Bacolod ginkakas sang bitaw kag City Legal Enforcement Team. Naghawan kag nangin masulhay na nga agyan sang mga motorista ang Lopezina Street sa Bacolod matapos ang clearing operation kag pagpangsikop sang katapos ang Bacolod Traffic Authority Office upod sa City Legal Office Enforcement Team kay Ina sang aga. Suno kay Major Junji Liba, nagpatigayon sila sang validation kag inspection kay makaligad nga ginhawanan sang syudad ang mga furniture shop nga naglaksam sang dalan gulpi lang nagbulos ang mga tricycad, e-bike kag mga tricycle nga amo naman ang nagpark sa kilid sang dalan. May pila man ka mga sikad, e-bike kag tricycle ang nasikop sang bitaw tungod sang obstruction kag illegal parking halin sa Burgos Lopezina pakadto sa Libertad area. Sunod naman kay Ray Demisana, ang pamuno sang enforcement team ginahimo na sa mga residente nga parte sang ila furniture shop ang dalan ang mga regular nila nga ipatuman ang clearing operation. Sa nagligad lang nga semana, una nga gindemolish sa enforcement team upod sa katapos sang Capital Safety and Security Division ang mga illegal structures sa North Capitol Road. Kabahin ini sang tikang agudman mapahagan-hagan ang problema sa pagutok sang lakat sang trapiko sa syudad. Sa number 9, sa Negros Oriental, pila ka bahin sa Gihulngan City ang ginbaha. Pila ka mga barangay sa Gihulngan City sa Negros Oriental ang ginbaha bangod sa mabaskog nga pag-ulan sang kahapon. Ang netizen nga si Mary Grace Absin Esconde ang nagpost sa social media kahapon angot sa ila sitwasyon sa barangay Padre Zamora kung saan tubtob sa tuhod na ang tubig baha. Ang Disaster Risk Reduction Management Office ang Gihulngan City ang nagapaandam sa mga pumuloy ilabi na mga nagapuyo malapit sa suba bangod sa posibleng paglutad sa baha. Inibase man sa thunderstorm advisory sang Pag-asa. Wala man sa reported nga gin-evacuate bangod sa baha sunod sa DRRMO. Ang ITZZ o Intertropical Convergence Zone amo naman karon ang nagadala sang pag-ulan sa Visayas lakip na sa Negros sunod sa Pag-asa. Sa number 8, duha ka mga posisyon sa barangay kagawad sa separado nga mga barangay sa Bacolod ang wala sang substitute. Hindi pa makabig nga permanent vacant ang posisyon sa nabilanggo nga si Barangay Alihis Kagawad Abi Araneta. Initubtub nga siya ang mapamatbatan sang korte sa kaso angot sa pagsupak sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sino kay DILG Bacolod Head Maridith Joy Madayag, hindi pa sarang maislan si Araneta samtang wala pa ang desisyon sang korte. Pero wala man sang mabaton nga honoraria kag iban pa nga benepisyo ang kagawad samtang yara pa sa bilangguan. Sa Barangay Mandalagan, magapabilin man nga bakante ang posisyon nga ginhalinan sang karon punong barangay nga si Paul Anieve. Si Anieve amo ang nagbulos sa nagtaliwan nga si punong barangay Arturo Pareño. Suno kay Madayag, kinahanglan pa mag-convene ang barangay council para magpili sang magatalo sa nabakante nga posisyon. Sa number 7, parahay na pagdubuhos ang dengue cases sa Negros Occidental pero dengue deaths nagdangat na sa 29. Sa Morbidity Week 47, 40 nga report ng new dengue cases. Mas marubo ko ni paanggit sa 64 nga dengue cases na na-record sa Morbidity Week 46.
Parayon ang kampanya sa PHO sa pamuluyo kay pabilin ang matinlo nga palibot. Samtang humalin Enero tubtob Nobyembre 26, 5,211 ang recorded dengue cases sa Negros Occidental. Kuni paanggid sa kasubugman nga tion sa 2021, 806.26% ini nga mas mataas. Sunod sa PHO, ang syudad sa Carlota ang may pinakamadamo nga dengue cases nga na-record 399. Sa number 6, 28 anyos nga lalaki patay sa pagpaniro sa Barangay Banago sa Bacolod City. Patay ang 28 anyos nga si Gerald Marceliana matapos ginluthang kahapon sang kaagahon sang wala pa makilalaan nga persona sa Purok Kawayan sa Barangay Banago. Sunod sa kaya Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Bacolod Police Station 3, nagapungko lang sa Eskenita atubang sang computer shop si Marceliana sang hinali siya gintiro sang gunman nga gilayon man nagpalagyo sakay sa motor. Dead on arrival sa ospital si Marceliana. Sunod kay Vargas, imbulbado sa illegal nga transaksyon sang droga ang biktima. Gani isa ini sa ila karon ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 5, sa Bago City, isang patay sa pagbungguanay sa motorsiklo kag pickup. Ambulansya nga magarespondi kung tani sa among insidente, nabunggo man sa truck. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Phil Mark Francisco matapos magbunggo sa pickup ang iyang motor kagabi sa Barangay Kalumanggan sa Bago City. Sunod sa PNP, nagadalagan sa sur padulong norte nga bangin sang dalan ang motor sang hinali na lang mag-U-turn ang iyang ginasundan nga pickup. Nagbunggo ang motor kag nag-swerve pa sa piyak nga dalan, gani iya man nga nabungguan ang nagasugata man nga motor. Pinasun ang nagadala sa motorsiklo nga si Charlie Estampa kag angkas nga si Raxel Bergante. Samtang ang nagrespondi naman nga ambulansya sa pagbungguan ay ang nakabunggo man. Nabunggo ang ambulansya sa truck nga kargado sa tubo. Sunod sa PNP, naalang-alang ang driver sang ambulansya sa nagadalagan ini padulong sa lugar sang insidente kag nagbunggo ini sa truck nga temporaryo man nga naguntat bangod sa natabo nga aksidente. Pinusun ang driver sang ambulansya pati na ang tatlo sini ka mga sakay. Sa number 4, nagsaka sa 63 ang cholera cases sa Negros Occidental. Ang Talisay City ang may 22 ka cholera cases. Ang Silay naman, 21 kag ang Ibi Magalona ang may 13 ka mga kaso. Tig-tatlo naman ka kaso ang Victorias kag Cadiz City kag isa sa Manapla. Sa water samples nga ginpadala sa Research Institute for Tropical Medicine, ang gikan lamang sa isa ka water source sa Ibi Magalona ang nagpositibo sa Vibrio cholerae. Hindi man mapatod kundi nagikan ang cholera sa kadaman nga mga kaso. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, mahimo nga ini ang tuga sa mga unsanitary practices. Dugang pa ni Dr. Jessica Fama, ang resulta sa iban nga water sample nga ginpadala sa RITM nagapakita nga positibo ini sa iban nga forms ng bacteria nga nagapatimaan nga hindi gid man safe ang tubig para imnon. Pagpanghangkat naman karon sa PHO sa mga local government units amo ang pagpasiguro sang compliance sa mga water refilling stations sa testing sang tubig. We encourage the LGU kay ilan na siya obligasyon ang mag-test sang water refilling stations nila. According to the presidential PD 856 no, Sanitation Code of the Philippines, dapat ang mga water refilling stations nag-submit sila sa bacteriological water sample every month sa ilang local health office. So kung isa, sa kadamuon sa water refilling station sa isang lugar, hindi na ma-monitor. So kung ginabalikan natin, kinanglan ma-monitor, hindi ang tanan-tanan ng water refilling stations. Sa number 3, Philippine Army nagsiling isa ka top leader sang NPA sa isla sa Negros ang isa sa mga napatay sa encounter sang kahapon sa Kabangkalan City. Pinaagi sa mga informant kag anay katapos ang New People's Army, ginkilalang isa sa mga napatay nga NPA sa Barangay Kamansi sa Kabangkalan City nga si Erickson Acosta alias Rafi, 43 anyos kag tumandok sang Ligaw City, Albay.
Sunod sa Army, si alias Rafi, ang Deputy Secretary sang Komiting Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor, kag pamuno sang Political Unified Committee sang NPA sa Visayas. Siya ang bana sa napatay nga si Kerima Tariman, isa man ka NPA leader nga napatay sa encounter sa 79th Infantry Battalion sa Kapitan Ramon sa Silay City sang August 22, 2021. Nagapanindugan ang National Democratic Front o kun NDF nga consultant lang nila si Erickson Acosta kag peasant organizer si Joseph Jimenez ang kaupo di alias Rafi nga napatay. Sunod sa NDF, na-capture sila sang army kag pila lang ka oras sa nagligad, gideklarar na nga napatay sa encounter sa sitio Makilo, Barangay Kamansi sa Kabangkalan City sa kahapon. Gitawag man sang grupo nga peke ang ginasiling nga encounter kag ika-14 na nga peke nga encounter sa idalom sa Marcos administration. Pero para sa army, may natabo nga encounter kag ang alegasyon sang NPA ang para lang magkuha sang simpatya sang publiko. Sa number 2, humalin Enero tubtob Setyembre sini nga tuig, 172 ang HIV cases sa Negros Occidental, 101 naman sa Bacolod. Sunod sa Provincial Health Office, padayon nga nagasaka ang kaso kag ginakabig nga maka-alarma. Humalin sang 1986 naman, may 1,176 ka HIV cases ang probinsya, ikatlo sa pinakamataas sa Western Visayas. Nagapanguna ang Iloilo Province nga may 1,410 nga na-record nga HIV cases. Pero sunod kay Edjan Haveliana, ang HIV AIDS coordinator, gina-project nila nga mga 1,900 ang kadamuon sang HIV cases sa probinsya, kag isa ka pagpanghangkat ang pagpangita sa mga 800 ka iban pa. Hindi manegar sunod kay Arnulfo Makilan nga gikan sa isa ka NGO nga may mga nagapatest pero wala nagabalik matapos nga magpositibo. Rason nga ginahinyo nila ang bulig sang LGU bahin diri. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, karon nga ginasaulog ang World AIDS Day, ang pagsaka sa kadamuon sang HIV cases bunga man sang kampanya nila labi na sa ginakabig nga high-risk groups nga magpaidalom sa testing. Ginadusok karon ang community-based screening. Importante ang early detection sunod sa iya. Sa datos, halos 50% sa HIV cases ang yara sa 25 to 34 years old nga age group. Sunod kay Josephine Nonato, ang HIV AIDS coordinator, inibangod sang behavior dala naman sang impluensya sang social media sa amo nga mga pang-edaron. 150 naman sa 2022 nga mga HIV cases ang na-transmit paagi sa pagpakighilawas sang lalaki sa lalaki. Kadisa pa, we give ng HIV awareness in every barangays, no? Not only sa Bacolod but all throughout Negros Occidental. In partnership sa aton nga provincial health office. Subong ka focus kami not only sa LGBT, ara naman kita subong sa aton nga mga youth, no, especially sa aton mga senior high school, no. It's because nga tungod na ang kaso sa aton nga HIV ara sa mga younger generations. I think the message that we want to send is you should test para for your protection and for your, again, you address whatever diseases that you have, most especially in HIV. Early detection is the key. Ano nang gusto namin na padala ng message. That's why we don't focus our testing right now sa mga facilities na we go beyond our facilities and we go beyond sa may atong mga barangays. That's why saturate na natin ang testing. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagdismiss sa serbisyo sa punong barangay sang Barangay Tangob sa Bacolod City, hindi pa mapatuman sang DILG Bacolod, bangod wala pa nila mabaton ang dismissal order. May report si Nico Delfin. Wala pa mabaton sang talatapan sang Department of the Interior and Local Government Bacolod ang kopya sang dismissal order sang Ombudsman for the Visayas, batok sanday Barangay Tangob punong Barangay Noli Villarosa, kag ang 90-day suspension naman para kay Kagawad Raimundo Pindon. Suno kay Marideth Joy Madayag, pamuno sang DILG Bacolod, ginahulat pa nila ang official order nga magagikan sa DILG Central Office para man mapatuman ang mando. Pero wala, as of today, wala pa kami minabaton.
So ginapacheck ko man gani sa regional office. Sanday Villarosa kag Pindon ang ginpasakaan sang kaso nga simple misconduct sang retired teacher nga si June Medalla makaligad nga ginguba sang barangay ang porsyon sing ila pader sang ginpatuman ang clearing operation Agosto sang 2019. Inibisan pa nga ginsiling na ni Medalla nga parte pa sing ila nga private property ang ginguba nila nga pader. Makadua na ka beses nga napamatbatan nga guilty sa kaso nga simple misconduct si Villarosa. Resulta nga ginpapanaugan siya sang dismissal from service kag perpetual disqualification from holding public office. Usually, ang ma-receive ko sila is order to implement. So, kung may order to implement ako, i-implement ko gid. Kahit isan may appeal pa saya, kundi inya nga forum niya, ang office, ang decision sa ombudsman is final, ang executory mo, so implement mo gid na yan. Nanindugan naman si Villarosa nga wala nila gintandog ang pader sang pamilya Medalla nga parte na sang ila private property. Pero may ebidensya si Medalla nga ginguba sang barangay ang ilang nga pader. Gindugang ni Villarosa nga na-dismiss na ang reklamo batok sa iya. Ginalauman naman ni Medalla nga sa labing madali nga panahon mapatuman ang dismissal order batok sa mga opisyales sang barangay. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, cashless transaction ang pwede na sa mga modernized jeepney. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. May mga modernized jeepney na sa Bacolod nga nagabiyahe nga mayara sa signage nga pwede na magtransaksyon gamit ang beep card. Isa ka reloadable contactless smart card nga ginhimo sa 2015 bilang bulo sa magnetic card-based system kung magbayad sa transportasyon imbis nga cash. Istorya sa konduktor nga si Lorena de Asis pinagi sa sining nga gadget, may baluan kung pila ang balayran sa pasahero, pinagi sa pagtap kung sa diin siya nagsakay kag kung diin siya manaog. Subong. Di kung di din siya manaog sa downtown siya manaog amo nang iyang amount. Balayran. Kung estudyante, ma-discount kung estudyante, ang gano'n nag-apiyak amo nang iya kuan. Amo naman ang pera balayran niya. Oh, dason i-print ko na amo na pag issue ticket sa iya. Kung estudyante o kung senior citizen, automatic man nga maghahatag ini sang discount. Pero subong nga wala pa sang beep card nga available sa Bacolod, pwede lang ani magbayad sang cash kag may gina-issue man nga resibo ang gadget. Pero para sa mga gikan sa Metro Manila kag mayara nga daan sa beep card, pwede ini magamit sa Bacolod. Paloadan lang ang card, itap sa device, kag bayad ka na. Di kami kung matransaction ko sa downtown, ko lang na siya itap. Itap lang ang card. Oo, tapos kung may unod ang iya card, automatic na dayon ga buhin sa iya tong nga card, ang plate. Dason kasulod man na di samon nga. Pero wala pa na card available sa buong. Wala pa subong, sir. Pero kung may card ka nga halin sa Manila nga nang ginagamit mo sa MRT or sa bus, pwede mo gidi sa amon. Sini nga bulan sa Disyembre, ginapaabot ka maging available na ang mga card sa Bacolod. Kag iga-anunsyo man kung diin ini palodan para maging cashless na ang transaksyon sa mga depasahe nga salakyan. Barb, para sa mga mayara na sang beep yung ginatawag nga card, kung halika sa Metro Manila, kaya nagpuli, kaya dibala kung mayara ka, pwede mo siya magamit na diri. Pero kung wala ka pa, pwede ka kakabayad ka, sulat-ulat na kay bayad December ko, no, mabaligan sila sang cards diri sa ato. At least may amat-amat na taga-padulong sa sina nga Advance, tap-tap na lang. Kagabay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa ng eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.